Pagpahayag ni Barangay 18 Kapitan Madeline Diaz. Nagpositibo naman ang isang empleyado sa Department of Public Works and Highways sa Siyudad Sambago. Sa Facebook page sa post ng siyudad, ang empleyado isa ni 34 anyos nga lalaki nga taga Barangay Lagasan. Kagamo ang confirmed case number 39. Ginasaad man sa post nga nasabit ng empleyado isa inika local case matapos na diskubre nga isa siya sa mga nagbisita sa Land Transportation Office sa Siyudad Sambacolod kag posible didto siya na-expose sa COVID-19 positive nga taga Siyudad sa Victorias nga nagkadto man sa lugar. Hulyo 30 sang gin-swab test si confirmed case number 39 kang nagwa ang positibo sa ning resulta sa Agosto 1. Bago sa Agosto 3 ang lokal nga panguluhan sa siyudad nagpatagan sang contact tracing kag 20 ang nakumpirmar nga naka-close contact sa iya. Ang 20 ka mga empleyado man sa DPWH kinalakipan sang 14 ka taga Siyudad Sambago kag anom halin sa nagkalain-lain nga mga kabanuanan. Nagpadala sang sulat si Bacolod Congressman Greg Gasataya kay PhilHealth CEO Ricardo Morales angod sa madasig nga pagbayad sang pending nga interim reimbursement mechanism kun IRM sang PhilHealth sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. Sa press statement sang kongresista, ang CLMMRH ang may pagabatunon pa nga kapin sa 41.7 milyones pesos nga IRM. Nasaad man sa sulat ni Gasataya na petsahan Agosto 7 nga ang CLMMRH ay nagaisahanon nga referral kag Premier Tertiary Hospital nga nagatanyag sang specialized medical care para sa Bacolod kag Negros Occidental. Suno kay Gasataya, sa tion nga ini ang mabayaran dako ini nga bulig sa operasyon sang hospital sa pagpagigaway kontra COVID-19. Nagalao man si Gasataya nga paboran kag aktuhan ni Morales ang iya pangabay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:22. Penalidad ginaduso para sa mga madakpan nga wala nagasunod sa husto nga pag-dispose sang PPEs. Kag-anay DepEd official na nawagan nga i-delay ang pagbukas sang klase. Detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning liwat sa aton nga mga kaaksyon. Medyo nadula kita kay nasa kanginan no? Kay gulpe lang nag-power interruption kita. Nadulong sa inyo sang. Sineko. Balaw kang sineko daw sobra pa ni sa kandila mo. Gani. Diyo tayo huyop sang hangin nga kapatay. Mapagaling kandila gisa nga tingnan mo baskog nga huyop ng hangin. Ang sineko gisa daw diyo tayo huyop sang hangin nga brown kapatay no. Django de Salgado Piñas Cosa. Good morning, Django. No, sa kay May Cautivar Duhenyo, kay Maninay Bingbing La Chica. Good morning, Maninay. No? Phil Alonsagay, good morning man. Sa kay Marcy Rombines Junio, maayong aga. Andreo Huelar, dire na kita na, nasunod mo? Andreo Huelar, Aksyon Radio always in good health and God bless to all of us forever. Jean Oseser, kay Heaven Heaven, good morning.
sige. Action boy actually ginalantaw ko Ay. biya nga ton subong global cases sa action boy. Budok damo na gid gali for COVID-19 action boy. Ang mga... Oo. Yang mo na ginalantaw ko subong danay. Sige, Pero karon ti bantayan ta na ang update. Sige. Vistar Dance, good morning. Tamiyaw ko lang kuno taga Hinubaan sa Purok Kansaghaw. Elizabeth Polido, Mag-aga Alma Gonzales Posasyon. Good morning. Greet ko lang ang mga taga Granville 2 sa Mansilingan. Si Miss Heaven Heaven, good morning. Sa kay Labayan Eduardo Jr. Kilala mo na Eduardo Labayan. Oo, listener talaga. Correct. Top fan mo. Sa kay Liza Joy Ilon Amoroso, action boy, nga naga-monitor man sa subong nga aga. Madamong gid nga salamat. Sa kay, naga-loading, madaling ako niya man. Di ka nadampi man. Gina-refresh ko nga akon nga phone kay para dasig ko sila nga mabasahan. Good morning kuno sa tatay niya kay Elias Dolido sang Barangay Paloma Valladolid, din kay Emmy Dolido. Abel Sarmiento, ginagreet niya taga Pulupandan dira sa Sitio Bagwa. Sa kay Dennis Malaga, good morning, Action Radio Sir Boy from Ed Planisa, EDP, La Carlota. Ang ano? EDP. Oh, from EDP, EDP, La Carlota. Yan nasang ang kondo do planta na siya, no? Okay, sa La Carlota. Sa kay Marivic, good morning, ma'am. Kinanglan mo na guro i-refresh ang imo. Hindi ka nadampiyaw? Kaya ako nung may ko gina-refresh, ano pag-uptake man sila mag-ginuha ang mga mag-refresh niya? Hindi ko malo mag-refresh niya. May tamukon ka sa babaw. Ay, hindi, muna. Tapos hindi mo muna. Ayun, i-enter mo nan. Very good, Action Boy. Sige. Rayjan Pinosa Gonzalez, good morning, City of Smile. Sakay Sinto Surada Rose, good morning na kuno sa taga San Enrique, Sibucao. Kay Junjun Pedro Burine, kag sa bana ko, Arvin. O, sige. Sa kay Janeline Maranga, Action Boy, good morning. Action na Radyo Boy, si Ann Subonga, hindi si Eden. From Barangay Sumag, naga-monitor man na Subonga aga. Sally Amor, good morning. Kag Glenda Mariano, maing aga. Standby na kita sa aton mga balita national. Paglikaw agapasimbanwa mabugaw na hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:29, detalye na sang mga balita national. Nag-apilar ang Waste and Pollution Watchdog sa DILG nga mag-issue sang mando sa mga local government units nga magbalay sang ordinansa angot sa pagdumili nga paghatag sang penalidad sa hindi husto nga pag-dispose sang face mask kay iban pa nga mga personal protective equipment o kung PPEs. Sunod kay Eco Waste Coalition Zero Waste campaigner ho Jovi Binosa, ang bago nga mando ang dapat nakabase sa DILG Memorandum Circular number 2020-71 nga nag-require sa mandatory nga pagsuksok sang face mask kay iban pa nga PPE sa pampubliko nga lugar. Dugang pa ni Binosa, may mga akong mayor nga syudad na nag-adapt na sa mga ordinansa apan napaslawan sa pagpangabay sa publiko angot sa husto nga pag-dispose sang nausar na nga face mask. Nagpabutyag sang kangawa ang grupo matapos natukiban ang panghaboy nga face mask sa pila ka syudad sa Metro Manila, Baseco Beach, Port Area Manila kag iban pa. Ginpaatag ni Binosa ang hindi gusto nga pag-dispose ang face mask ang mga butang sa peligro sa public health kag palibot kag iniman ang nagalapas ang lahi kag regulasyon sa ecological waste management. Ginkomisyon sa gobyerno ang TASDA nga maghimo sang 50 milyones ka reusable nga face mask kag ini ang ipanagtag sa publiko sang libre. Sunod kay TASDA Deputy Director General for Partnerships and Linkages sa Anisito Bertisa III,
Gintuginan sila nga mag-mass produce ng face mask base man sa gina-require nga quality standards kag ini ang mangin libre. Ginpatag ni Bertiz, sa tion nga mangin available ang face mask ang i-turn over sa DILG kag sa provincial, city kag municipal governments. Sunod pa kay Bertiz, para mapadasig ang paghahimo sa nga face mask, pwede sila makapangayo sa bulig sa ilang mother agency nga DTI sa pagmobilize sa mga small kag medium sizes enterprises, ilabi na ang yara sa garment industry. Ang TESDA ang una na nagahimo sa mga face mask pagi sa Home Basis Livelihood Support Program sa mga marginal families sa Marso pa sa nga naubos ang commercial supply. Nanawagan ang Anay Department of Education official sa Presidente Rodrigo Duterte nga i-delay ang pagbukas ng klase nga gintalana sa Agosto 24 bangod ang mga eskwelahan ang hindi pa preparado sa pagpatuman sang distance learning. Suno kay Parents Teachers Alliance Chairman Emilio June Balita nga sadto na pag-alagad bilang Assistant Secretary sa DepEd, iya ginapangabay ang Chief Executive kung mahimo ang pag-delay sang klase sang 2 o 3 ka bulan para may malawig nga tion ang mga eskwelahan sa pagpreparar. Duha pa ni Balita, may mga manunudlo nga kulang pa sa mga materyales sa pagbukas ng school year kag wala pa nakahibalo kung paano ipatuman ang distance learning. Plano sang DepEd nga maedukar ang mga estudyante sa ilang balay pagi sa printed kag digital modules, online classes, television kag radio. Nanawagan si San Jose del Monte City, Bulacan Representative of Florida, Rida Robes, nga tugutan ang mga nakagraduar sa medical course nga magkuha sa examinations. Inaginimo nga palayag na Robes matapos ang pag-postpone sa Professional Regulation Commission sa Physician Licensure Examination. Suno ka sa kongresista, kinahanglanon ay nga masolusyonan ang kakulang sa mga doktor kag iban pa nga mga medical frontliners sa pagwag-away kontra sa COVID-19. Base sa datos sa nga kongresista, mayara sang shortage nga kapin 63,000 ka mga medical doctors ng pungsod. Dugang pa ni Robes, ang postponement ay nagdugang sa anxiety sa mga medical graduates kag intern nga tala na nakuntani nga magkuha ng exam sa tuong Marso 2020. Pero gina-require na nga magbulig sa anti-COVID-19 efforts ng gobyerno nga wala sang required eligibility. Nagabati si Robes nga pagpatigayon sang exam kag ang makapasar ng mga medical interns kag graduates ang may kumpiyansa nga mag-intra sa frontline nga wala sang diskriminasyon. Naglambot na sa 129,913 ang COVID cases sa Pilipinas matapos nga nagdugang ang bagong 3,109 ka mga kaso. Sa mga kanamuon, 59,970 ang aktibo nga kaso, 91.2% ang inakabing nga mild, 7.5% ang asymptomatic, 0.7% ang severe, kag 0.6% ang critical. Gin-report sa DOH ang 654 ka mga new recovers o kung may kabuusan nga 67,673 ang nag-ayo nga mga pasyente. Sunod sa DOH, may 61 ka bago nga mga napatay bangod sa masakit o kung may kabilugan nga 2,270 ang death toll. Na-record sa Kongreso ang 15 ka mga positibo nga kaso sa COVID-19. Umpisa nga nagsugod mo ng second regular session. Duwa kasi mana ang nakaligad. Sunod kay House Secretary General Jose Luis Montales, pinakauli nga nagpositibo sa masakit ang isa ka empleyado nga na-assign sa Office of the Speaker. Sunod kay Montales, ang uli nga nagpositibo ang katapusan nga nagtrabaho sa tung Hulyo 28. Kagilayon naman nga nagpulik matapos ang 3 ka oras bangod naglain ang pamatsyag. Ang pasyente ay naka-home quarantine kag padayon sa karon ang contact tracing. Nagapanungdo naman ang NDRRMC sa publiko kag sa LGUs nga sundon sa gyapon ng mga COVID-19 health measures sa tion sang evacuation kung mayara sang bagyo. Suno kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal, ang council ang nag-issue na sang regulation angot sa adjustment sang emergency response bangod sa COVID-19. Duwa pa ni Timbal, dapat sa gyapon nagasuksok sang face mask kag nagatuman sang social distancing sa mga evacuation areas. Nagpangabay si Timbal sa mga LGUs nga dapat mayara sang listahan sa mga evacuation areas para sa emergency use bagod hindi pwede mausar ang mga quarantine facility para sa COVID-19. Napatayang isa ka senior military officer bangod sa suspected COVID-19 infection. Sunod kay Major General Edgar Arevalo, ang spokesperson sa AFP, ang wala giningadan nga officer ay napatay sa V. Luna Medical Hospital sa Quezon City sa tuong Agosto 6. Kinaulat sa karon sa AFP ang official medical report sa ginakamatyan sang officer. Nagbando si Lieutenant General Gilbert Gapay, ang AFP Chief of Staff, sa mga unit commanders kag chiefs na magpatigayon sa mailid nga tikang
para nga ma-contain ang COVID-19 infection sa ilang hanay kag para hindi maapektuhan ang ilang operasyon. As of August 8, mayara sang 1,138 ka mga AFP personnel ay nagpositibo sa COVID-19. 517 ay naka-recover kag nakabalik na sa trabaho. Napulot naman na napatay kag 38 ang nadugang recoveries apang nagahulat pa sa medical clearances. Ang AFP ang may 473 ka mga active COVID-19 cases. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Kag para sa aton mga ka-aksyon, Ato naman nga ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Agapas yung banwa, mabugnaw na hangin, nagadapya na. Ikaw na ginapamati, ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag Okay, good morning kay amigo naton, Phil Alonsagay, kay Viola Baloyo Eras. Good morning sis Viol, kumusta ka na da? No? Kay Josefa Cabrera, Glenda Mariano of course, kay Remia Garcia, good morning. Sa kay Jocelyn Arisevita Olak, good morning Aksyon Radio. Good morning mandira sa imo. Sa kay Warlito Egido, good morning. Action Boy Duran. Hindi ko kukuhan lang kung din ka na. Kaya dapat masugod ka sa ginong tatanta dampi. Gaya ka pop-up laman din dayon sa kon. Kaya nga pa, dito ka sugod sa ginhalina naton da. Nga way mabasa. Ha? Dito ka nagsugod ka na dayon sa nagsubag-o no? Sakto na. Jeron Landel Luhan, good morning. Greet ko lang sa family Barangay Bakong, Bago City from Malaysia. Filipina Famaran, good morning, Negros sa taga Murcia watching from Bulacan. May Reyes, Edna Tubigon, Bam Villaflor. Good morning man. Cyril C. Lito Dayap, diri ka na no? Jocelyn Arisbita Olak, diri ka na nagsugod ya. Joven Palay Dilocanog. Maria Fe Daday Amurin, good morning. Bebe Tolentino. Rafael Caceres, morning ko no kay Johnny Delgado, Sampurok Matahum. Gamotor kagid ka nagapatuka mga manok sa tubang nila gate. Ay gali. Action Boy, may nagapamangkot, di ba? Galing kayo hindi ko mabasa ang iya nga, no? Kay
Ano ni? Japanese? Oo. Ano? Napamangkot siya, may ara nga damo na cases, wala pagyapo na report. Te? Kaya ako no balita sa may nabalaan BPO siya, company. may nabalaan siya. May nabalaan siya. May ara ko no, mangkot sa may ara ta balita sa BPO companies nga may positive sa COVID. Oo. O na-mention niya actually nagligad ni Vice Familiaran. Hindi kagito sa balita, tapos mga ginawa pandam lang sa ginakuan ba lagi na advice sa mga call center agents nga may sukses sa face mask. Actually, may mga reported nga cases ang BPOs nga may mga COVID cases dito sa Iloilo. 50. Di si Makulod, so far daw wala mga BPOs Wala pa. pa kapagwa si Vice, pero may na-mention niya, wala yan na directly mention gid Aksyon Boy kung diin specific. May ara sa do gamay lang siguro do galing kid wala balagin nga nasapakan, pero may na-mention siya, wala yan na-mention kung diin nga area. Okay. Kaya actually nagligad pa Aksyon Boy ay nagalapta nga nagapamangkot sila kung diin ko nung mga BPO companies apan bala nga nagpagwa statement si si Vice Elcid namangkot sila dayon kung diin amo na so nang mas mayo ang makahatag niya confirmation amo mismo si Vice. Correct. Sally Amor, good morning. Si Vanessa Mayo niya, Sir Boy, kanta da biliwat. Atong Ano mo tabi kantabi nga gimutan ni Binis ya do pang sumba zumba sa guru bla ya. Masumba ka mo gani kuno nga duwa. Kay ikaw basi magdan ka magkakanta ka gid sini. Oo, tanaw mo na daw kay magkanta ka gid na ko na in kaso por kaso, no? Daso lang ta makanta. Do ka alang-alang, no? Gani. Okay, standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Kag sa na sa aton balita international, ginmado ni North Korean leader Kim Jong-un ang pagpadala sang bulig sa border city nga Kaesong matapos nga ang lugar gin-lockdown nagligad nga bulan bangod sa na-record nga kaso sang COVID-19. Ginbatak ang state of emergency sa maximum level para sa syudad sa tungbulan sang Hulyo matapos nila na-discover ang pinakauna nga suspected case ng virus. Sa report sang KCNA News Agency, ang train nga may dala sang goods nag-abot sa totally blocked nga syudad sa Biyernes. Sa statement, ginpasiguro ni Kim nga ang gobyerno istrikto nga ginpatungan ng emergency measures sa paghatag sang pagkaon kag bulong sa pumuluyo sa syudad. Nagligad nga bulan, ginpayag sang Pyongyang nga isa ka rebelde nga naglakat pa sa South Korea, 3 ka tuig nang nagligad kag nagbalik sang Hulyo 19 paagi sa illegal nga pagtabok sang border kag nagatungo man sa duha ka pungsod. Ang nasambit nga lalaki nakitaan sa nga sintomas ng COVID-19 kay ginpaidalom sa istrikto nga quarantine. Apang ang North Korea wala pa nagapagawa sang payag kung bala ini ang nagpositibo o kung kumpirmado nga positibo sa masakit. Ang North Korea nagsira sang border sa tungbulan sa Enero kasunod sa outbreak sang virus sa pungsod China. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, nakatipon ng Pilipinas ang 516 bilyon pesos halin sa investment option nga ginatawag nga retail treasury bonds nga ginabaligya sa mga Pinoy sa minimum nga 5,000 pesos. Sunod kay National Treasurer Rosalia De Leon, ang mabasok ng demand sang RTBs naghatag indikasyon sa financial capability sa mga Pinoy agud nga makatipon sa piyak sang napadaan nga pandemic kag indugang nga naghatag manit sang bulig sa expansion sang local economy. Dunga pa ni De Leon, ang Bureau of Treasury, nakabaligya sa kabalugan nga 516.3 bilyones pesos sa itong 24 kadlaw nga offer period para sa mga RTBs. Sa balita naman sa akong sa ato sa foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 5 centimos. Hong Kong dollar 6 pesos kag 32 centimos. Ang Singapore dollar 35 pesos kag 82 centimos. Kag sa aton balita entertainment action boy nagpamalibad sa pagsabat ang aktres nga si Julia Barreto. Sa pamangkot ni action boy sa netizen angot bala sa iya nga love life. Sa iya nga vlog ginpayag ni Barreto nga hindi nagid siya, hindi nagid kuya magsabat sa mga pamangkot angot sa iya nga estado man sa love life. If ma-remember action boy sa tungbulan sa nga Mayo
kagay nga naga-indicate ini sa Barreto nga may bag-o na siya nga karelasyon. Apang tiini wala niya tanan gin pang divulge kay hindi na gid siya magpanugin. Nagpamalibad ining 23 anyos nga actress sa interview nga sabton kun bala single siya o kun hindi. If ma-remember mo man Aksyon Boy, nagaliga na karelasyon si Nia Barreto ang yaman on-screen partner nga si Joshua Garcia. Apang nag-break sila matapos man nga nagwa ang issue. Nga ginlink ini siya sa co-star niya nga si Gerald Anderson. Diba? Grabe nga mga ano no, revelasyon. Grabe yung mga Barreto. Grabe mga Barreto. Bongga sila ya. Balita sa sports. Ginapanawagan ni Senator Christopher Bongo sa Philippine Sports Commission nga hatagan sang financial assistance ang athletes ug coaches nga nagakinahanglan sang bulig bangod sa padayon nga COVID-19 pandemic. Sunod sa senador nga chairman sang Senate Sports Committee, madamo siya sang nabaton nga reklamo halin sa mga atleta kag coaches nga wala pa sila nakabaton sa ila allowance halin sa PSC nga nagakover sa bulan sang Hunyo kag Hulyo. Duha pa ni Go, karon nga pandemic ang tanan naga-eksperyensya sa kabudlay kag wala sang exception dire ang mga atleta kag coaches nga nagadala sang bugal para sa pungsod. Balita espesyal! La. Makanta ka ay. I like it! Makanta ka. I like it. Wala kay Tibor Roma. Sila ni bongga. Vanessa Mayo kay nanya kanta mambiserbo niya. Sila sa Batman siya ni Kagawad Melchor Rumbines. Niya hindi paghangkata si Sir Boy. Gani. Kumugin, hindi ko paghangkata. Hindi Kay paghangkata. pang-agaw bla ni Mike. Yung pang-agaw bla ni microphone Oo, na. check na. Virgil Legaspi Coloso, good morning. At sige, kumusta ka itong dira nga balita espesyal? Sige, Action Boy, diri na kita kay Mansubong ti ang aton nga mga ka-aksyon na do kalabanan gid ba Action Boy nagatinel na lamang sa balay. Inakon hindi ka pasaway. Okay. Diba? So ang aton nga tips Action Boy subong ano bala ang mga ginakalingawan mo dira nga pwede mo gali nga makwartahan. Habis, yun namin mo? Oo. Ang mga habis, oo. Siyempre. Nga makwartahan, ano be? Oo. Apang ining aton unahon Action Ang Boy. kanta ko kay Habi ko na makwartahan ko na hindi. Uy, ikaw pa. Uy, tamo bala sa online. Ah. Kung gusto mo nga kwartahan mo na. Magkanta ka, makwartahan? Of course, try bala search online. Actually, Makabalo ka nakwartahan- na kung paano mo na siya Actually, makwartahan. kanta ko na kwartahan ko na niya. Kada Disyembre ka kwarta ko niya. Sa daigon da, ka daigon. Oo. Kaya kami purpose man na yan. I mean, Oo. Para na iya sa Sa may man. bahay, ang aming bati. Mga lain mo, wala pa gani excited game mo. Tumanan mo na ginayang nakabutang. Familiar ka sa TikTok? Whenever na iya. Familiar ka sa TikTok? Oo eh. Ay, na ba na nakabutang nga January, February, March? No. Di ba nag-lockdown ta March? Oo. Naglikta na tayo yun sa COVID-19. Oo. Wala na Christmas. Kaya na Christmas. Naglikta na sa COVID-19. Tingnan mo ka na. So, subang action na boy, ang aton nga tips, ano ang mga dapat naton himuon. Agod yang nga makwartahan naton ang aton man nga kalingawan. Pero ti unahon naton, ano dapat ang aton pensaron danay, agod yang nga makabuo kita sang aton man nga mga plano or sang aton nga mga approach kag kung ano ang aton nga mga himuon or ang aton nga ibaligya kumbaga sa online. Correct. Ay di ba uso subong ang online. So number 1 Action Boy, palaparon ang posibilidad. Damo mga possibilities nga ara ka kay subong since nga ang mga tao ara naka home quarantine, madamo sila sa napensaran kag madamo man sila kapisan man actually kapital mo sa pag search sa pag-search pagid kung anong imo nga mga target dira abi, ano ang imo nga negosyo. Amo na number 1 Action Boy. Kag tapos may iba na gid gani nga gina full time na gid Gina full time na gid ang pag Wala ka pa ng trabaho. full time may ihaw ba, boy? Wala pa Full time mo na na. Wala pa, grabe ka naman mo. Kay mother to ya. Agale. Oo, pero sa next day, hagadon ta naman ka. Oo. Mga support lang kami, ha? Of course. Wala dapat. Balan mo sa next, istoryahan ta lang na. Mga ano tong bayas ako man, September. Grabe nga ihaway. Ewan ko mo lang na.
Kaya makabulan, gili ka makataon, taniluat baboy. At tapos, isa ka bulan, danay nga, canvas. Ang tamo ka na ituluan ta ka sa pagnegosyo sang para na gapayaw ka baboy. Kundi ihaw ka bi butanta pizza 30. Sa pizza 15 pa lang pabayron mo nga daan ng order. Oo, ina ko mamahatag naman sila. Mabayad mo sila daan para nga inang ibayad nila mo nang ibakal mo baboy para ihawon sa 30. Muna namin ang negosyo. Amo na bala mag-style ka. Problema kay naa kami ya. No worries na yang ka magbakal action boy sa amon. Kanyara ka mo ya. Kanyara ka mo. Okay. Ang ano lang da, coordinate ka lang kay Slaughter. Kag para good dayon. Diba? So, muna sa action boy. Ba't ikaw daw nagadil kapag silakyan? So, din! Car-dealer kapag ito na? Wala ko na kabalo. Wala ka kabalo? Sino nagsugid si mo? Ba't kami nagsugid sa akon? Nga si Ana, car-dealer na sa subong. Sana all ba? Oo ba? Problema galing. Bisan galing mag-istorya doon, hindi ko na kabalo. Ito order tabi siya lang kabutuner siya eh. Basi mga Kung piyesta pa lang na sa salakyan, hindi na ako kabalo mag-explain sin action boy. Kung car-dealer siya lang ka BMW order tayo. Sana all. Para support lang lang. Ay, yun mo na. Hangga. Basta. Sige. Tunan ko na. Kaya number 1, ikaw ganangakon nga managbakal. Sige. Sa mga action boy, ang una naton palaparon ng posibilidad paminsaron kung ano ang imo gusto nga inegosyo. Ang masunod naton magbangayo sa nga advice sa mga eksperto. Kaya siyempre, kung ikaw lang tuod or mag-research, okay man ang mag-research ka online, pero mas nami gidya kung may pwede ka nga pamangkutan, mga eksperto nga makahatag sa imo, kaya ti ang isa pagidra, may referral sila sa imo. Diba? Mas damo ang imo nga mangin customer. Ang isa pagid, ang do additional na lang ni siguro, inang mag-intra ka man abi sa mga seminar, kaya may iban sa mga nagkakandak naman seminar online. Pwede ka man da maka-participate. So, amo na ang another pagid action boy. Correct. Ang ikatatlo, magpain sang simple lang mga market research. Ang Simple lang pro market research gani ang boga sa'yo. Ang action boy is mamangkot kabala sa tao, ano ang ilang nga feedback. Halimbawa, nagbaligya ka itlog. Itlog dyan. Lugod. Mangkot mo. Sa dinami man to. Bakal man yung lugod. Yung kadamo ng tao, may kalakala. Matalawon mo kung di na malugar, kada ang mga tao, damo sang kalakala. Gabi ba? Okay, lugod, di mo ka negosyo mo. Sakto. Tiyala kaya sa maligya to sa mga lugar nga mga tao, ito hindi mo niya nadamo kalakala. Tiyan mo na imo action boy nga pamangkoton, danay. Sino imo target market? Mas ano ang ilang priority? Correct. Sa imo nga ginanegosyo. Diba, hindi man laki ng lanon to, halaka to sa maligya. Gani, amo pagid na. Kabalo ka na gid nga ano bing mga lugar baligyan mo hindi dapat kinalan sa mga ang priorities pala sa tao, especially sa bong face mask, face shield, di ba? Galing daw halos tanan sa mong managbaligya na daw ano magbakal daw jutay lang. Daw halos tanan ka baligya. Doong subong support na lang. Support na lang ang mabakal si mo lang. Oo, support na lang. Ti linlain to dang mga nagaano. Pero si mo ka baligya kaya baboy ti. Unique na action boy. Yung pagbakal ko sa baboy si mo, yung ginutok ang baboy to kay kadamo man sa baligya baboy. No, support mo. Paano gina na namin ako si action boy kaga support ka sa ako. Support na ya. Bisan nga support mo kuya nga way pang ihaw sa baboy bayad ko. Wala na ka malaging sukot. Wala na ka malaging sukot ang ako. Ang matag mo lang. Di ba mo ko nakabuhat action boy? Sige. Ay, oo. Ang ikapat, action boy, himuon gilayon. Kung may ara ka na nabala sa napensaran nga plano, magdesisyon ka na. Desisyon. Dasig nga desisyon kay kisa, kung hindi mo pag i-grab ang opportunity nga, may bright idea ka na nga napensar, mas ibala maagawan ka pa. Kaya tiyan mo na ganit na mention mo, damo na subong ang nagabaligya
may mo, pwede nga ginabaligya mo, ginabaligya yaman. Example, ang face mask. Tidugay-dugay, si face shield naman. Practically, nag-start na gani eh. Basing gwapas na gani, kung isa baligyaan mo sa face mask, baligyaan niya ka face shield. Oo. Doon na bayluhanay na kung Puro na ka mo nagbaligya. Oo. Tiyan mo na action na boy. Dapat, kung temprano pa, kag gusto mo na gidya nga agad-agad nga do automatic abi, ang napensaran mo do ko okay man, wala man sang sablag, go! Kay para maka-start ka na dayon. Siling ni Migo, Edwin Pineda, ang baligyan mo kung nalugod ang mga badyaw. Pwede Sinulat ba? Tama ka! Ma-coordinate ba lang kay pasitero ba? Coordinate na doon, man. Solve the direction, boy. Sige. Okay, Pwede. okay na kita. Miya kay classmate ko, Reylas Cherre, good morning, manog. Sige, nagbati subong. Mike Liboon. Mike Liboon, good morning. Bugtaw na kuno si Vice. Si Vice. Vice, good morning lang da. Mag-aksyon ninyo mapatiyan aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon on Defensor. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon